Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapin syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ining mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 31 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Maulanon nga gabi, banwa, kamusta na kamo tanan? Welcome sa Iloilo Newsline. Nagapangalagad ng ini nga programa Iloilo Night Watch sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita kag mga issues nga natipon sa aton nga mga reporters. Agosto 9 kita subong tapos ng hard lockdown sa syudad sang Iloilo apang nagapabilin sa enhanced community quarantine ang syudad. Di daw kaina may mga nabaton kitang informasyon nga mga nanisinsyal sa pasiraduhan na naman. Ay kaluluoy man ang mga empleyado to. Mga empleyada. Ano ayhan matabo ni sila. Kag subong gid lamang nga hapon na bato naton informasyon nga mayor sang Haniway nagpositibo man sa COVID-19. Tibwas mayara nga disinfection nga matabo sa opisina sang mayor sa Banwa sang Haniway. So pasiraduhan na nay temporaryo. Si magkadto kamo nagapangabay gid si Mayor Ben Margarico nga hindi lang gid anay bangod nga mayara nga disinfection nga matabo sa mayor's office. Tanbayan ay sa aton nga mga listeners. Kayara na sa atong nga linya ang Pag-asa Iloilo upod sa ka-Engineer Rafi Tapales. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Tapales, sir, mayang gabi. Welcome sa Iloilo Newsline, si Johnny Diaz. Kasama mayong gabi sa tanan, ari ang latest update sa panahon karong adlaw, Agosto 9, 2021. Isa ka low pressure area, ang ara sa kalayon, 335 km, silangan sang Burungan City, Eastern Samar, coordinates 11.6 degrees north, 128.5 degrees east. Southwest monsoon, nag-apekto sa Luzon, bagod sining sistema. Western Visayas maka-experience sa magalumon na kalangitan, may laptalap pang mga pag-ulan, pagpanaguob kang pagpangilat, tugay ni sang area, mahina tugtog kasarangang hangin, halin na bagatnan, kag nabagatnan nakatungdan ang mga padayon sa Western Visayas. Dekatan sa siling mga lugar, kasarangan mga pagbalod, temperatura subong na adlaw, maghaduin sa 26, tugtog 32 degrees centigrado. Ang adlaw nagtunod kay na alas 6:11, kag mabutlak buwas, alas 5:39. Yan ang latest update sa panahon. Nalindari sa Pag-asa Iloilo. Tapales, mayong gabi. So ang pagulan-ulan ni Engineer Tapales, bangod ini sa low pressure. Hello, sir. Why na? Otod na. Iloilo Newsline Weather Update. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers, padala lang mo dire sa inyong nga mga impormasyon, comments kag pa-shoutout kay amo nina nga pagabasahon.
So sa mga Pinoy, sa mga Ilonggo, nga yara sa iban nga pungsod, kumusta na kamo dira tanan? Palihog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Sa aton nga mga headlines. Pamilya sang nagpositibo sa Delta variant sa Antique nagreklamo matapos gina-question ang findings sang Department of Health. Philippines nagbalik sa high risk bangod sa pagtaas ang numero sa mga na-infect sa COVID-19 kag Delta variant suno sa DOH. 36 minutos na nakaligad sa alas 8 sa dugang nga impormasyon. Philippine National Police handa nga magbulig sa pagpanagtag sa nga kasa assistance sa mga pumuluyo sa idalom sang enhanced community quarantine. Sitwasyon sang quarantine classification kag update sa COVID-19 sa Cagayan Valley kag Quirino Province. Duha nga ka mga nagkalamatay sa shooting incident sa Tikod Lapas na autopsy na ni Dr. Owen Libakin. Duwa ka wanted person dakop sang Santa Barbara Police. Probinsya sang Iloilo under MECQ, IPPO padayon nga nagapatuman sang health protocols. Kag may ara kita nga COVID-19 update sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. Siete minutos na nakaligad sa alas 8. More power Iloilo, bringing more to life. More power na Iloilo, bringing more to life. Load Lift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapangobra sa mga building, kapareho sang mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina, ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarkets sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. Sa nasiling na sa atong mga listeners, palihog lang padala ka mo diri sa minsay kay aton ninahatagan sang pagtamod. Sa mga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sa tanan nga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Sa may mga anniversary da, happy anniversary. Kay mama nga aning Istember, dito na sa heaven. Happy birthday gid. O nagapamati ka man subong mang. Alin diri sa imo nga mga himata hasta sa mga kapuhan hasta tuhod.
So sa tanan-tanan nga nagaiwat sang kadlawan, happy birthday. 40 minutos na nakaligad sa alas 8. Unahon naton sa pagpabati sa inyo ang tingog ni Undersecretary Maria Rosario Vergere. Angod nga ginaulat-ulat ang kontak sang isa naton ka correspondent si naga-travel pa. So dire kita sa pagplastar sa impormasyon with regards sini sa pagdeklarar naman sang Department of Health nga high risk naman ang Philippines bangod sa pagtaas ang numero sa mga na-infect sa COVID-19 kag sa Delta variant. Di hasta san oy ni, no? Nga sige ang pagsaka sang numero sa mga na-infect sa COVID-19. Grabe na mga ginapatuman nga mga health protocols. Grabe na ang mga pagsulundan. Kag sige sa gyapon ang pagsaka. Wala isa pa yan. Nga may mga vaccine na gani. Iba na fully vaccinated na. Pero si ara pa sa gyapon man. Iba nagapabilin na sa ilabalay. No? Pero may pagsaka sa gyapon. Yari si Yusek Maria Rosario Vergere. Nararamdaman na po natin ang epekto ng Delta variant dito po sa ating bansa. At amin pong nakikita, based also on projections, natataas pa rin po ang mga kasong ito. Ito pong ginagawa natin ngayong paghihigpit ng mga quarantine restrictions or classifications ay ang ating adhikain dyan is to delay further increase, pero hindi niyan patitigilin. Tutuloy pa rin ang pagtaas, pero ang atin pong ginagawa ngayon is to prepare our system for this continuous increase in the number of cases. Pinadadagdagan po natin ang mga ICU, pinapadecongest natin ang mga ospital dito sa mga mild at asymptomatic at ililipat po sila sa mga step-down facilities. Hindi naman po para tanggihan ng kahit na sinong pasyente sa ating mga ospital, i-redirect lang po sila. That's why we are asking local governments and also our hospital facilities to have a navigation system. When it comes to deaths, nakita ho natin dito sa pag-aaral na to, although as I've said, this is still initial, nakita natin unvaccinated po talaga yung mga namamatay and wala pong tayong naitala na namatay among those vaccinated in our different hospitals included in this study. Si Yusek Maria Rosario Vergere. So mo tong ambal niya. Sige Japon ang pagsaka hasta sa Delta variant. Di halong-halong kita. Hindi kita magsiling nga iba gipit balikat naton ini. Nga daw so wala lang kitabla nakahibalo sa mga nagakalay nabo sa aton nga palibot. Kay kung maghatag na gani kita sang kumpiyansa, basi mabutang kita da sa langalang. So mo na nga kung mahimo pa lang. Kung wala man lang kamo sang pagkakadtuan nga importante, kagong hindi malang essential sa inyo lakat, mas may pampagpabili na lang mo sa inyo balay. Kag sa inyo nga mga kabataan, pangpuguhan yung nanay. No? Mayo lang tani kung mayara nga mga officers nga nagalibot man tani. No? Para matapna na ni ang paglapta kay mabudlay. White na mabalan sinong carrier, sino dang super spreader, no? So mas mayo pa nga maghalong na lang ang tanan. Hindi na maghatag sang kumpiyansa. Kay kung ikaw nagahalong, dako gidya ang bintaha sang sa wala nagahalong. 44 minutos na nakaligad sa alas 8. Mabalan nato ni karon sa Talk to the Nation ni President Rodrigo Duterte. Kay may ara siya nga nakaschedule. Karon, no? Sa Talk to the Nation niya. Way mabalan ko na no oras. Way tambalan ko na no oras naman siya mahambal. O i-replay nila
Kay kalabanan lang na recorded. Di galing na reply niya tungang gabi niya. Iba nga mga tao tulog na. Iba nga tao nagapatuyo sa ulat. 45 minutos na nakaligad sa Gusto nyo magbakal sang itlog? Kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. My telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm, preska kag barato. Ang Egger Farm, ginapanagiyaan ng Day William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. Nakastandby na nga atong koneksyon, live and direct sa probinsya sang Antique. Ming, paliog standby. Pamilya sang nagpositibo sa Delta variant sa Antique nagreklamo matapos gina-question ang findings sang DOH. Ming, please come in. Ming. Sardar, Oo. Go ahead. Sardar, Oh, go na, go na. Go ahead, Meng. Go ahead, Meng. Meng? Go na, Meng. Go na. Kumusta da sa Antique? Sardar, Oo. Kumusta da, Meng, sa Antique, Meng? Kumusta da? Oh, way kasulod, Noy. Liyo ko na, pick up. Liyo ko na, pick up. Hara na. Meng, go ahead, Meng. Go ahead. okay, Sardar. Oo. Banat. Okay, mayong gabi sa aton mga pinalangga ng mga tag-Pulamati na ulanon ang Antique sa Subong na Matineon. Matapos nga ginapagwa sa DOH ang report nga may 31 19 gid ka Delta cases ang nakita kag ang inaangkon lat yang probinsya kan Antique. Now, kaina ang mga bata kang isa ka senior citizen ay manti isararya kadya ka banwa nga naigo sa Antique, may isa sa banwa ka Sulati. Nagreklamo bangod sila nagapanindogan partner dyan nga bakit Delta variant ang in-record nila nga ila tatay. Ang ila tatay nagpaswab bangod nagpakita ka medyo mild mga sintomas na nagaubo mga pinalangga nga matag Pulamati. Kag bangod mga kabiyanan nga nakitaan kang sintomas gin paswab kag nagawa sa RT-PCR test na inisya positive. Nag-decide ang pamilya nga bangod positive sa RT-PCR test na i-admit sa may Angel Salazar Memorial General Hospital. Kag kadyang last week of July, no? Antes makagusto, nagwa ang biktima sa ospital matapos nga nag-negatibo mga kabiyanan ang resulta rin. Now, kadyagid lamang mga inadlaw, nagmando ang Municipal Health Officer kay Banwa kang Sebastian na si Dr. Babainuhon nga ipaidalam sa isolation facility or either mapili or i-home quarantine na lang pagid for the second time around ang ining na ospital nga tigulang bangod nagwa kuno sa genome results ini nga inisya Oo. virus
kundi positive din ini partner dyan ko no sa Delta variant. Oh, ti paano yan nakuha na? Now, ti kundi na nagbigati bro ito halin sa ospital. Oo. Ti nag-uli ron. Kang nagawa uri ang anang genome result, kinparikol pag ito municipal health officer, ay kuno tana banwa ang positive sa Delta variant, pero pagwa ng hospital niya sa Antique, negative na tana. Oy, ti paano natabo namin? Di pwede alam ko nung anay sa quarantine hanggang tigulang pagpaati mga kabiyanan ang ana mga membro ng pamilya kay first layer ipay dalaman sa quarantine kag din dalaman sa quarantine umpisa ka diyang adlaw sa banwa kasi baste Oo. Tiara na sila sa nang quarantine kuwang facility. karon sa mga bata sang biktima ng tigulang mo niyo kun ay amo niyang record ay anda tatay ko no may Delta variant kung Delta variant ang ginangkon kang anda tatay raad na karat na natandak niya. Di matuod ka niya, ginpang-swab naman ang talang ni Nimbrok ni Malay. Nati kung magnigatit, abi karon ang result. Naamurot mangkot nanda. Ay katati sanda nga magnigatit, ay ura masanda kung ano-ano na batyag. Oh, paano mag-Delta variant? Ay kuon ka na sa balita, ang Delta variant, 1,000 times ang nga makalalaton kumpara sa ordinaryo nga virus. Mm. Kag paano karon nga positive ka na sa Delta variant ay nag-ayad man tada sa ospital with sibidad partner kang ginospital ta na Delta variant ang anaman nga ginabatyag ug garing urihir nagwang result. Ti status sa ospital to, damo to nalatnan magamunay. Damo gani kunay pati ito ang mga nurses kaya duty ito. Oo. Galing tiwala mo pinalapnan to sa mga nurses ito to. Mm. Kamo niya karon galingin ulo ka mga katawhan. Pati ano man Delta gid man. O kung hindi man. O kung Delta kag tuod ang batian mo perming available ng information nga makarelaton, kakura-akor nagrelatnan diyan mismo may banwa kang tibakti. Oh, sino na nagpagwa sa nga siling Delta variant? Ano, may black and white na nga findings? Kaya mo gani ang hambal nanda ang result kay Dr. Babaynon si Juanyo Delta variant tudiin ang result niya kada para mangin klaro. Diba? Mm. I would like tanara ko na pamilya na mambara ka mga Delta variant actually buksan man lang yung Delta variant kung ordinaryo positive lang sa COVID batunan naman ay pinagayad man. Pero kung Delta variant sakit sa mga bagay nga pwede mo banway trukan nga ay Delta variant bukan magkamo yung karakter na laklad na lakdan na mga kabanan uraman Dako na guro may nga contact tracing nga matabo kung nali nga mugid man na. Kung insakto ha, ang hambal kay TY pa man sa black and white, kung insakto na nga Delta variant, pasi dako na nga trabaho ro na sang mga contact tracer. Kadugay na itong tama. Ano mo pag contact tracing ran? Oo. Siguro sila muha lang, partner, rak-rak, armiti. Kung nanda ka ba kung ganyan balita, in only 2 minutes, mga 8 katao ang nalatnan. Oo. Madatik maglaton. Oo. Highly contagious. Galing nakita nga daw wara man pinapikuan sa palibot, normal man ang paginawi tao. Dapat nga masabat na sa mayos ang DOH. Amo na yung problema, dapat masabat yung maayos ang DOH. Handot na tabo niya mga kabinan. Amo diyang reklamo na perdina mo. Ang mga bata, kang diyang ginhanan. Parang nanda, ginhanan tamon may Delta variant tatay. Pardana? Oo. So, ang pamilya, amo nang gina-question nilang findings, Ming.
Di kung mayara na gid man sang result sa halin sa genome ano sa dito sa Metro Manila nga findings dapat ani ginpakita man nila sa pamilya na kaga-inform na nila kaga dapat conduct na sila contact tracing hindi lang dira sa pamilya sa naming sa ginhalinan niyang ospital ming. Amo gani dapat ipakita gid ang resulta kundiin. Hindi nanda pag himo ang istorya kay daw bakor nagya ang expert mo himo istorya nagya sa scientific. Sino gin kuno nagpagwa naming haw? Badwis man tanaw kang nag-report man DOH yakya. Oo. Diyang nauna kadang naghimo action nagyang lokal Oo, ating rural health physician, i-explain niya na sa Mayo. Budlay na nga mag-create sa nga pagpangduda ang pamilya, kag basib lang mga pumuluyo, mag-create man sa panic, nga mo na mabudlay. Amo gani. Yung si tao tani buwas partara. Ano guman development kaya kadya. Sa amo diyan nga kaso nga reklamo ang pamilya kang gindeclare nga may Delta variant kuno nga kanagapati ang report piki mga kaabyanan. Amo diyan report. Ano diyan sa Jason piki ako yung instrumento nyo. Naga-report para sa Iloilo Newsline. Nabatyan ang report ni partner Roming Antonio live and direct dito sa probinsya sa Antique. So kung may result ka mo, parte na si Delta variant, explain nyo Mayo sa pamilya para madula ang pagpangduda. Kag madula man ang kabalaka sa mga pumuluyo diras palibot Hindi lang magambal nga Delta variant na. Kaya kung Delta variant na, ang mga tao basta ara malang insakto malang ang pag-explain sila, daway man naguro question, daway man guro sang dibatihan nada. Kay Mayo lang tani kung ginhungod yan nga makuha ang ina nga virus, diwaya man na ginhungod. So i-explain lang Mayo para nga hindi magpangduda, magduha-duha ang mga pumuluyo. Kag kung dalon mo to sa quarantine facility, matabo to ya sa ginhalinan niya nga hospital. Ang nag-attender dito sa iya sa hospital nga manal sa mga doktor, dalaman to sila sa contact tracing. Kung dala dito sila, base malapad-lapad na ang pagahimuon nga contact tracing sa ngaton nga mga otoridad. 58 minutos na nakaligad sa alas 8, More Power Iloilo, bringing more to life. Mr. Jonathan Cabrera, kag sa mga empleyado sa More Power, mayong gabi sa mga pumuluyo, kung may ara dira nga nagapangawas ang kuryente, insigida report kamo sa More Power para matagan na sang aksyon. Report kamo dason para tapna na ang illegal connection. Gusto nyo magbakal sang preska nga isda? Kadto kamo sa Crossing Pacho, Duanyas, Iloilo. Nagabaligya sang preska nga mga isda ang mag-asawa nga Sanday Digol kag Najama. Kung may okasyon kamo, pwede gid ka makapangabay sa ilak kay maayo gid magluto ang mag-asawa. Graphics, Innovative Mind, Computechnics, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sa unan nagid sang Molo Plaza, sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics ginapanagiyan ni Sir Manny Sanoy. Nagpalya naman sa. Diyo gabi. Testing what?
Mayong gabi kay Manong Mark, kay nang Roxanne, Yana, and Inuan. Daraman kay Auntie Ting, kay Tolando, kay Lenlen, kay Manong Boyboy, kay Kagawad Melanie Regacho Cabalonga, kay Kagawad Amin, kay Kagawad Betty Malion Talavera, kag sa mga tanod sang barangay South San Jose, Molo. Kag paliyog, like, share, kag follow sa amon nga Facebook page, Iloilo Newsline, kag Gimeres Newsline. Kag palihog man, subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. May mga mensahe kita dira sa aton nga mga texters, no? Liog lang nga basa. Kag kung mayara kamo da nga query, ilabi na sa mga nag-inquire da nga pa-ads o pa-commercial, palihog lang text sa 0929-254-4135. 0929-254-4135. Kaya Father Tobiera sa nga Vito Sagay, mayo lang nga pagpamati diraman kay classmate Emily Tobiera Diagio sa ang Victoria sa City Negros Occidental, mayong gabi. Kag sa Batsa 84 sa ang Manapla Elementary School, mayong gabi. Batch 84-85 man sa Manapla National High School, kag batch 88-89. Mayong gabi sa inyong tanan. No? Salamat gid sa pag-monitor diri sa Iloilo Newsline. Kay nang Perlen Sikito, kag sa iya mga utod, mayong gabi kag sa kay nanay nila, kay Ma'am Erlinda, dito sa US, Ma'am Erlinda Sikito, salamat sa pag-monitor man sa Iloilo Newsline. Pamilya Salis, pamilya Ingada nasa Lambunao, kay Lovelyn Ingada, diraman kay Guadeline Peace. Sa pamilya Marquillero sa Ibawan, Mandurriao, kay Nimya sa South Korea, ay Totong Analin kay Nonay Benito, Toto Riles kag Mire, diraman sa United Kingdom, good evening. Diraman sa Ontario, Canada sa atong koneksyon, kay Edie Moriera, mayong gabi. Kag sa Israel, kay Faith kag kay Joy, mayong gabi man. Mayong gabi man sa pamilya Gamarcha, Galia, Baat, Hancorda, Beniga, Ganansyal, Kalamba, Lisaw, Galas, Sales, Diaz, Yanson, kag Gumbok family. Salamat gid sa inyo pagmonitor diri sa mga gwardiya sang Ceres Terminal, kag dira sa mga window subong man sa mga porter, kag sa mga empleyado sa Vallecar Transit Incorporated, bilog nga Pilipinas, no? Luzon, Visayas, Mindanao. Salamat sa pagmonitor sa Iloilo Newsline. Sa mga taga Gimaras, mga Gimaras non, mayong gabi. 3 minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. Ang Philippine National Police handa nga magbulig sa pag-distribute sang cash assistance sa mga pumuluyo, ilabi na nga under sa Enhanced Community Quarantine. Inigin pahayag ni Philippine National Police spokesperson Brigadier General Ronaldo Olay. Kagin palayag man ni PNP Chief Police General Guillermo Eliazar. So willing sila nga buligan ini ang aton nga mga frontliners, no? Aton nga mga pumuluyo para nga mapadasig ang pagpanagtag nga makabot sa mga pumuluyo nga ginagutom ang iban nawadan sang palangabuhian. Pabatita sa inyo, si Brigadier General Ronaldo Olay, ang PIO sang Philippine National Police with regards sa ila nga commitment sa mga pumuluyo.
Well, ang pinaka-instruction niya dyan, Johnny, ay yung mga nasa quarantine control points natin ay dapat maging cautious, maging magalang, respetuhin ang human rights ng mga kababayan natin na dumadaan sa mga quarantine control points natin at huwag paliyain, huwag pahirapan, no? Yung mga dumadaan dyan, huwag paliyain, pwede silang bigyan ng mga warning sa mga pagkakataon na gano'n, no? At yan naman ay hindi na bago sa Philippine National Police yung mga bagay na ganyan dahil previously ay nagkaroon na rin tayo ng ECQ, lalong-lalo na dito sa National Capital Region. At nung commander pa ng Joint Task Force COVID Shield, si Chief 20 General Eliasar ay nakalatag na ang mga plano na ganyan at yun na lang ang sinusundan ng higpit ngayon ng inyong Philippine National Police. So, may pinalabas si PNP Chief na ang pulis natin tutulong po sa mga distribution ng mga goods o financial assistance sa ating mga na under sa enhanced community quarantine. So sa Metro Manila nang ito sir ma-apply on sa ibang probinsya na under din sa ECQ. Pero ang pagkapalat ko ay yung mga lugar, no, na nasa ECQ, Johnny, no? At hintayin lamang yung magiging protocol tungkol dyan at yun naman ang ipapatupad ng iyong PNP at nagbigay na rin ng kautsan ang ating PNP na makipag-unayan ang ating mga chief of police sa mga ground commanders natin on the field sa makipag-coordinate sa kanilang mga local government units, no? Para alamin kung ano yung mga pangailangan at ang inyong PNP naman ay handang-handang magbigay ng seguridad sa mga distribution points para maayos ang pila, hindi maging super spreader event ito dyan at hindi pa makadagdag sa pagkalat ng virus. Police Brigadier General Ulay sir, maraming salamat po sa chimpo na ibinigay mo po sa amin sa Iloilo Newsline. Thank you so much po. Johnny, sa ngalan ng ating PNP, Police General Guillermo Yesa, maraming salamat sa pagkakas. Thank you po sir. Si Gerald Ronaldo Olay. So, willing sila, galing maghahulat lang sila sa guidelines. Para nga kung naligid mga magtusmog sila, nga mga pulis, sa pagpanagtag sa financial assistance, at least mayara sila nga balasihan. 8 minutos na nakaligad sa alas 9, more power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Gapangita bala kamo sa restrado nga veterinarian agud mapacheck upan sang inyo mga kasapatan. Mag-consult kamo kay Dr. Ronnie Galia, restrado nga veterinarian nga nabase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido kag iban pa nga mga sapat. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalan nyo kay Doc Ronnie Galia. Ulat lang kamo da kay Doc Rone. Kay dugay-dugay mayara na sa nang-establish nga clinic no, para sa inyo. Para maserbisyuhan kamo sa mayo nga mangin accessible la sa tanan, mapos ninyo nga tultulon. Kay mayo na mabuligan kamo nga mga Gimaras nun, at least ma-rehistrado nga veterinarian. So ulat-ulatan nyo lang kay i-announce man na naton dere kung maka-establish na sa kag makumplito na ang tanan-tanan nga mga requirements. 9 minutos na nakaligad sa alas 9. Testingan ta nga mag-contact sa Region 2. Sa aton dito nga correspondent, aton nga koneksyon kung kumusta ang ila dito nga implementasyon sa nga quarantine classification. Kag kung kumusta ang COVID. No? Kung kumusta ang COVID dito. Sa aton man nini sa una upod nga dito na subong sa Region 2. Ba, grabe. Daw siya nga ari-ari na to sang kabalika to. Daw siya na ginasaligan dito. Ingid man kumayara ka ng knowledge. Check ta. Si partner Alex Saspa atong koneksyon live and direct dito sa Region 2.
na paara sa subong sa Cagayan Valley kag Quirino Province kay may ginistoryahan sila parte sa update kay na sa COVID. Lex Paliog, standby. Lex, musta ka na dira? Okay, maayo man na Oo, mayong gabi. Johnny. Oo. Musta na? Malapit na 4 ka katuig na kita nga diri sa Cagayan Valley. Wala na kita makapauli dira sa Iloilo, partner Oo. Johnny. Pero daw kabalo ka pa Monday hiligay nun, magilong ko. Bas hindi ka na, balo ka na karayaan na lang, ko na lang na, waray. Kabalo pagid man na partner Johnny. Bodlay kong waray waray unto na, kag waray na buhok kita. O gani. Bilog nga barangay, Kapisnon kag Aklan. Oo. Suara da. So, ang mga panghambal dari sa Cagayan Valley sa Region 2, partner Johnny, mga Ilocano kalabanan dari pero may mga halo man mga Ipugaw, Oo. kag iban pa nga mga lahi. Ay, saksak sinagol gali. Saksak sinagol da. Oo, may mga barangay dari nga ginatawag nga pareho dari. Ay mga halin sa probinsya sang Aklan. Barangay Aklan Village. Ay, Naghalin naman sa Ifugao, mga Ifugao Village. may ara gali sila nga kwan daw mga area by area. Ma-identify mo gigali kung na Ifugao Village na dira mga Akyanon, ina Kapisnon, ti kamo ya may ara man kamo Ilonggo Village. Ang dari partner Johnny, Barangay Aklan Village. Kalabanan dari halin gid sa Aklan mga apelyido. Kung anong mabatian nato nga mga apelyido dira sa province ng Aklan kag sa Kapis. Amo man ang mga apelyido dari partner Johnny. So tingog na kamo da sa mga sa Aklan Village gali nga mga taga Iloilo. Mga kaparyentihan tanan sa Pilog nga barangay. Mayo no, tingob no. Take mo da subong ang update sa quarantine classification nyo kag COVID-19 da. So ang Cagayan Valley ginpaidalom sa alert level 4 o high risk epidemic classification. Ang bugos nga region sang Cagayan Valley suno sa pinakaulihi nga data sa DOH Region 2 kahapon Agosto 8. Ang probinsya sang Cagayan upod ang Tugig-Araw City kag City of Ilagan sa idalom man sang alert level 4. Bot silingon nagataas ang numero sang aktibo nga kaso sa sini nga mga lugar sa nagligad nga duha ka Domingo, partner Johnny. Ang nabilin nga lugar sa reyon subong sang Isabela, Quirino, kag Nueva Vizcaya Province, amo ang napaidalom sa alert level 3 o moderate risk epidemic classification. Podman ang Santiago City, kag Kawayan City sa probinsya sang Isabela. Sa alert level 1 o minimal risk epidemic classification man, amo ang probinsya sang Batanes. Samtang nakalista naman ang departamento o kung nakalista ang departamento sa community transmission sa mga masunod nga lugar. Sa Solano, Nueva Vizcaya, Tugig-Araw City, Cagayan, Apari, Cagayan, Bagaw, Cagayan, Kawayan City, Isabela, Santiago City, Isabela, Tumauwini, Isabela, Kabagan, Isabela, kag Madila, Quirino. Ginapalapnag man sa departamento ang koordinasyon sa mga healthcare providers network kag BERTS agod padayonon ang pagmonitor sa mga kaso.
Ang Cagayan Valley region may total cases nga 56,011. May 53,153 ka recovered cases o kung kag subong man 1,232 ka mga napatay na sa kaso sa COVID-19. Samtang sa update sa COVID-19 sa probinsya sang Quirino, as of August 9, 2021, base sa pinakaulihi nga dita halin sa Provincial Health Office sa Quirino Province, nakalista sang 8 ka bag-o nga mga kaso kag 2 ka bag-o nga nag-ayo sa probinsya. Sa kabilugan may ara 2,811 na ang dito ang recovered cases kag 83 ang COVID-related deaths. Suno sa Provincial Health Office or PHO, sa karon wala sang ginahulat nga RT-PCR results ang ela opisina. Padayon nga nagadugangan ang kumpirmado nga kaso sa probinsya, ganit nagapadayon sa gapon sa pagpahanumdom ang provincial government ka maghalong kag magsunod sa health and safety protocol nga ginapatuman sang DOH kag IETF kag kung pwede magpabakuna na para madugangan ang proteksyon kontra sa COVID-19. So amo na gali ang sitwasyon So na. amo nang update diri sa Region 2 sa Cagayan Rajar, Oo. partner Johnny. Oo. So abot ang balon nga nagamat sa kamandang ninyo nga kaso. Ara na kamo sa alert level number 4 para man diri sa syudad sang Iloilo, Lex. Roger, sa mga city, pareho sang Santiago City, Kawayan City, nagtanan nga mga syudad diri sa Region 2, madamo-damo ang kaso. Pero pareho sa amon diri sa Quirino Province, GCQ kami diri, partner Johnny. Okay. So why man daya sa mga salawayon gidabi? O kung may araman nga wala gid yaga face mask. Sa mga barangay, hindi kaya malikawan nga wala sang may face mask bangod kay hindi masyado stricto diri sa pila ka mga barangay sa probinsya. Pero pag abot sa mga banwa, kinahanglan gid magsunod, may nagalibot nga dagahambal sa mikropono agud ka babatian sa tanan nga mga tawo nga mag face mask gid. Oo. So mayo na kay may nagalipot, may naga-remind. At least kung sinodang way naga-face mask, pangita sila sa face mask nga magsuksok. Gid budlay na to ang transmission na, Alex. Roger, ang mga barangay office kag sa mga opisina sa gobyerno diri sa bayan, panghatag sa mga face mask. Oo. Kag sa mga checkpoints, kung may mag-donate sa mga abroad o kung sa ibang nga lugar o kung sino may ara-ara nga naga-donate sa mga checkpoints, iba nga mga nadakpan, wala na ginadakop gid nga may violation kundi kinatagaan na lang sa face mask. Kag Doon ginapasensya. pag magsulod sa checkpoint, may gamiton sila nga face mask, partner Johnny. Oo. So ginapasensya sila. Kag ginapandaman next time nga maglakat ka mo, dala na ka mo face mask. Roger, kay hindi man sa tanan nga oras kompleto o kung may face mask nga na-stock taga checkpoint eh. So mas mayo na. Kag ang mga frontliners yun da aktibo. No, hasta kamo dara abe maaktibo sa pagbantay sa pagmonitor sa mga nagakahinabo sa region to, Lex. Roger, kami iya sa Kabalikat Metro Quirino Chapter kag sa iban pa nga mga chapters ng Kabalikat, nakapaidalom kami sa by province or city sa pareho diri sa Quirino, PDRRMO or Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Under kami sa ILA, kag subong man ang iban nga mga chapter. Kung ano ang gina-order sang province, amo ang amon nga ginasunod sa mga checkpoints. Bali may schedule kami
pareho sang pulis, MDRRMO, kag subong man PDRRMO, kag iban pa nga mga volunteers group. Oo. So mas mayod na maya din na, no? Kung ano gin man ang mga nagakalaynabo, at least ma-monitor nyo insigida. So kung may mga update pag Alex, i-text lang, no, insigida, para nga makuha nato na mga update, particularmente yung mga nagakalaynabo dira sa Region 2, Lex, Cagayan Valley. Hindi lang Region 2 mo na yung Roger. Cagayan Valley region, no? Roger. Sige. So alin diri sa Region 2 Cagayan Valley. Ako si Alex Saspa para sa Iloilo Newsline. So mayara na kita nga koneksyon sa Region 2, yara man sa Metro Manila, yara man sa Mindanao, no? Ano na ni? Luzon, Visayas, Mindanao. Okay? So may ara na kita. Tingwanta nga makakita pagid dito sa Negros Occidental hasta sa Cebu. May mga koneksyon na kita. Anytime, kung nali nga may mga balita, at least makuha na naton. So standby sa Iloilo Newsline, 21 minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon ka mo nga nagapamati diri sa Iloilo Night Watch. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Madamo nagambal nga ba nagabot bill nila dako gid nga buhin sila kuno consumption. Ti makon mo 350 bla ang buhin sa inyong per kilowatt. Te siyempre dako gid man na. Ang sanguna nga managabil sila 5,000, subong niya more than 2,000 na lang. So at least naka-enjoy kita sa nga mo sini nga discount halin sa More Power Iloilo. Gapangita bala kamo sang puro nga buko shake magkadto sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, barato ang presyo, kag saburuso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake, bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crush ice ang ginagamit, kag wala sang kulba bangod kemis ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. Mayaraman ha. Kag mayara man kita sa Food Panda para samtang ara kamo sa inyong panimalay, pwede gid kamo maka-order kag sa mga Panda Pro users naka 25% discount. Tawag lang kamo sa Food Panda. Order kamo within city lang limit, no? City limits lang kita. Pwede kamo na dason madeliveran da. Kung gusto nyo nga inom sa buko shake halin sa Sweetie, no? Puro-puro na yan. Ang lubi, puro na. No? Basta, tanan-tanana ang ara sa lubi, ginadala na da para nga masaburan nyo ang manamit nga timpla sang Sweetie Buko Shake. Mayong gabi kay Mary Joy Castiva, Marie Eve Santia, Rika Mizuki, kay Lani Kaunga, kay Manuelita Sibonga, Norma Briza, and Josie Lagman. Diraman sa listeners sang Gimaras Newsline kay Leonida Calaong, Peña, Florida. May lang pagpamati man kay Chare Herrera, ay Sofia Aguirre, naga-monitor kay pare Erwin Robles, sa kay Ship Captain Roel Malones, kag Cheryl Silauso Malones, kag sa mga kabataan nila sa Sagay City, Negros Occidental. Draman kay Joe Pineda, Rovan Alave Adjo, Gemma Kapalonga, kay Tokadoy, Ferds Rubin, June Kalumay, kay Mary Grace Bautista, Angel Mine Alave,
Terry Pazro kay Leslie Londoño, Hernani de la Cruz Galvez kay Emma Ems, kay Ed Kasidsid, Santi Choi Membela Ramos, kag Maria Ching Tan Grao. Kaya Atty. Hernando Galvez, mayong gabi. Ay Tiaya Philly, Estember. Salamat man sa pagmonitor diri sa Iloilo Newsline. Niraman kay Margie Estember sa Cagayan. Musta na? Kay Kagawad, no? Barangay Kagawad, Timay, no? Cordova. Kay siya bata da nga naga-monitor man. Salamat gid, no? Pag-monitor man diri sa Iloilo Newsline. Kag palihog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline by clicking the notification bell for more updates. Kay former Kagawad, Jotay Abilia. Good evening. ...26 minutos na nakaligad sa alas 9. Dumduman nyo ang natabo dito sa Tikod Lapas. Duha ang patay kag isang pilason. Ang mga nagkalamatay ginsubject na sa autopsy kag postmortem examination sa medical legal officer. Si Liupar, Albert Liupar, na autopsy na. Samtang si Gatin, Rolando Gatin, ginsubject lang sa postmortem examination. Masiling kita postmortem, outside lang na, physical lang. Tanaw lang mga pilasya. Unlike kung subject niya sa autopsy, di siyempre, bukon gidlawa siya, tanawon tanan kung ano pa mga damage sa mga internal organs siya. So, nag-subject sa autopsy, ang medical legal, si Dr. Owen Libakin. Anong result sa autopsy? I-check natin ang result sa autopsy upod kay Dr. Owen Libakin. Aranda na niya? Si Doc Owen Libakin. Si ano lang, Liupar lang ang autopsy. Ang isa, wala pa na. Wala sa sang PCR test. Sige, postmortem lang siya. Oo. Ano ganing kumpleto ngalan ni Liupar? Albert Oo. Anong Liupar. Anong Ang ito? niya Bravo. Oo. Ang isa, hindi ko wala white pa sa may identify. Mo ni sigatin. Okay. Pasensya ka na kayo nga ako nga, nagatagol. Oo. Anong result, Doc? Anong result? Ang si Albert Liupar, sustained 2 gunshot wounds. Isa sa ulo, sa may right side sa niya ulo, mga 4 fingers above sa right ear. Daso nagwa ang slag sa may right nga tangkugo. Okay, Dan? So, ang iyang igo nga isa sa right shoulder. Daso man na nakuha sa may maskulo sa right shoulder ang bala. Kalapos tanan. Muna si Gatin to. Oo. Si Gatin may igo sa ulo. Man, sa right side ng ulo yung man. Daso may igo sa dughan na tibias. May igo man sa may tiyan na tibias. Sa buli, lapo sa right na kilid. Sa may pitot dyan, lapo sa right na kilid. Muna nga igo ni Gatin. Kag may igo pag sa tiil, gali, sa may buko-buko, nagla sa tuo sa atong tiil. Dara na may igo na da. Oo. May slag na recover sa may babaw sa tiil. So, shooter, Doc, mataas siya kontra sa mga biktima, posisyonan sa mga biktima. Sa taas nga posisyon, kung sila Liupar ang imo nga basiyan, si Liupar manubo. Sa taas ang posisyon, galing kay si
si Gate may igo sa buli sa talikod. Mm. Igo sa may piktot na po sa may gilid niya. Posible pagkatumbaya. Pwede. Considering nga may nakitaan to sa dingding nga pulo kaigo. Naigo pa gid siya. Sa dingding, basta gigda, pili man ito gatakilid sa dito. O dito sila kung nagapungko mo. At okay, kung napungko sa dito, pakilid yan, pakadto sa walayang bala dyan. Mm. Oo. Pakadto sa walaya. Ang sadugan niya, pakadto sa walaya mo. Oo. May pipilas pa din sa dyan sa kamot. So wala nga braso. Oo. No, So, para sa wala niyang firer. sa tuo yung firer. Sa tuyang firer. So, tingnan sa buli yati sa likod niya eh. Mm-hmm. Pero sa ulo yati, sa ulo yang igo, ang sa ulo ya sa tuuman mo. Yan. Oo. Sumambal na to nga close range kay considering nga wala naglalapos dali, no? Hindi man close range, kahit mo sa medical legal, wala sila sang sila kung may nakita nga mga gunpowder. Mga gunpowder nitrate sa ilang mga pilas. Mm. So, malayo kung sa ako. Pero base ang 4 litros lang, malapit na iya sa ordinaryo nga tao. Oo. Kayang dingding to dok nagkalalusbot nga dito sila gin arakan to. Hardiflex ni sa mo. Oo. Tiara sila sa sulod. Ang firer ara sa sagwa, hindi iya makita sa sulod to. Pero pareho lang na bilang bahala na kung sino lang may go. Tinan mo damo, galing nga lupok eh. O pulo ka ba siyong na-recover dok nga 45? Oo. Okay. 45 ka na dyan ang na-recover na bala? Oo. Mambal na to halin lang sa isa ka pusel dok. Posible. Pwede pares ka libre mo. Mm. Posible. Isa lang ka pusel ang ginamit. Isa lang ka klase. So may isa lang dito ka suspect. Hindi tayo makambal kay basing siya ka suspect. 45 man armas siya. Hindi ko nakambasin mo. Pero kung siya ka libre lang, tungkol siyang parehos, siya lang ka armas ang ginamit. 45. Pero ang problema kung base ang suspect duwa nga parehos 45 o depende na sa testigo. Kung isa lang nakita nila, isa lang sa gini 45. So lunsay patal galing ilaygo do. Patal ulo tanan. Kung bisan ano patay nga gaw to sa ospital din na to'y matabangan bangod ulo tanan iko. Ulo tanan iko. Ang ilang nga cause of death daw ano? Ang isa ang gunshot wounds at the head and right shoulder. Ang isa to at the head lang to, hindi at the head trunk and extremity to. Parang taligo sa ulo. Amo nang kay gatin. Gatin. Ang kayo parya mo to sa ulo yan. Kag right shoulder. So, ang ini nga masim na tondok kabi no. Daw alauna pasado to last dos. Mga daw proportionate man kapag kita o sa ilang pala to. Kaya may maunod pa ilat dyan sang partially digested na food. Kagdasol may mga whiskey dyan. Whiskey. Ininom nila. May alcohol intake. Nayara content sa ilang pantertiyan. Tama content. For alcohol intake. Sige, Doc. Thank you so much, Doc. All the time dyan. All the time. At sa mga listeners mo. Okay. Thank you, Doc. Okay, guys. Si Dr. Owen Libakin, retired ini nga medical legal officer sa PNP Crime Lab, kag regional director sang Crime Lab. Practice pa sa gyapon kay anon mo kay siyang ginkuha nga medical legal no, sa pag-autopsy sang sining mga biktima. Ano kung i-request ka sa pamilya, hindi ka man nakapamalibad. Sa pamilya Libakin, mayroon lang pagpamati, pamilyahain. Kaya Police Lieutenant Ryan Orleans, salamat sa pagmonitor kay Major Jose Ray Pabalan sa nga dunyas kag sa iya mga tinawo dira mayong gabi. Kaya Police Captain Jason Pancha, no?
Sa iyong mga pagpamati sa mga pulis nato, mga officials, thank you so much. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Taga Hordan Gimaras kami nga grupo, mayong gabi. CL Diaz Poultry Supply nga namtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda, Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo, ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta, kay mahapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. Ed's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sang pertahan sa balay, haba kag lumber products. Nagabaligya man sa sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kung 0939-529-9320. 36 minutos na nakaligad sa alas 9. E-check nato ng update sa COVID sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. Iloilo Newsline COVID Update. Hexe, Here are the COVID-19 updates. New confirmed cases, 408. New cases by province, Apor, authorized persons outside residence, Iloilo City 2. LSI or locally stranded individuals, Iloilo City 2. ROF or returning overseas Filipinos, Negros Occidental 1, Bacolod City 1. Local case, Aklan 144, Antique 44, Capiz 0, Guimaras 7, Iloilo 156, Negros Occidental 46, Bacolod City 20, Iloilo City 65. New recoveries 615, new deaths 13. Total recoveries 77,657. Total deaths 2,065. Total active cases 10,296. Total cases 90,041. Philippines sources DOH.gov.ph. New cases 8,900. New recoveries 7,937. New deaths 6. Total active cases 78,480. Total recoveries 1,560,106. Total deaths 29,128. Worldwide sources worldomatters.info/coronavirus. Coronavirus cases. Coronavirus cases 203,590. For the total cases in Philippines is 1,667,714. For the worldwide, That's 4,310,869. Recovered 182,906,000. for the worldwide coronavirus cases is 203,591,264. Death 4,310,869. Recovered 182,906,000. Active cases in mild condition 16,275,813. Serious or critical 98,582. Currently infected patients Currently infected patients 16,374,395. Closed cases, cases which had an outcome 187,216,860.
69. Iloilo Newsline COVID Update. Kwarenta minutos na nakaligad sa alas 9. Check nato na report sa atong koneksyon sa probinsya sang Iloilo. Upod sa kay Ruel Arbael. Paliog standby. Well, please come in. May dahil ng gabi, Sir Johnny, kag subong man inday sweet doon, kag sa aton sini mga followers and viewers nga nagatutok diri sa aton diri sa Iloilo Newsline, may dahil ng gabi sa inyo tanan. Yari na nga aton sini nga balita nga madulong no kagikan diri sa probinsya sang Iloilo. Una diri Sir Johnny nung pagkatakop sang isa sining ka wanted person nga dira sa banwasang Anilaw, Iloilo nga kung sa dining persona nagaingalan kay Paterno Plazo Jr. 23 anyos nga residente sang barangay Medina, Anilaw, Iloilo nga kung sa din ginserbe nga restaurant nga pirmado ni Judge Danilo Balagtas ang acting presiding judge sang 5th MCTC Barotac Viejo, Iloilo nga napitsahan November 17, 2020 pano sang nagaligan nga tuig kung sa din ini siyang wanted sa kasong acts of lasciviousness. Kaga natigayon gid ini siya nga madakpan no sang elements sang Anilaw Municipal Police Station kagapon no August 8 no dira sa mismo sining barangay mga alas 4 sang kaghapon kag ini siya no may piyansa no kon may recommended bail bond ang korte para sa iya sining temporaryo nga kailwayan nga 36,000 pesos no kag sa subong detainee ning suspitsado dira sa Anilaw MPS kag natalanan no nga pag-turnover sa nakakigo sining korte. Samtang kahapon man no isa man sini ka wanted person na natakpan sang Santa Barbara Municipal Police Station dira sa barangay Cabugao Sur, Santa Barbara, Iloilo. Ining persona nagaingalan kay Giovanni Hagodilla no 53 anyos nga residente sang ini sang iya sining original sining address dira sa barangay Sibariwan, Dumaraw, Capiz. Apang temporaryo ini siya nga nagapuyo dira sa barangay Cabugao Sur, Santa Barbara, Iloilo. Kag natigayon gid ini siya madakpan no sang elemento no sang Santa Barbara Municipal Police Station kagapon no ka mga alas 12 no kagapon sang udto kag ini siyang wanted no sa kaso sining kung sa din duwa ning iya nga kaso Sir Johnny no kag ang isa sini is attempted rape kag ang isa sini is child abuse no kung sa din na sa isa niya sini nga kaso nga ining pagbayolar sang RA 7610 o kon anti-child abuse law may bail bond ini siya nga 120,000 pesos subong man sa iya sini nga attempted rape nga 180,000 pesos no. Kagining persona sa subong no yara sa paginakop sang Santa Barbara Municipal Police Station kag natalana no nga pag-turnover sa nagakaigo sining korte. Samtang sa dugwang naton sining balita Sir Johnny no ang probinsya sang Iloilo yara na sa modified enhanced community quarantine status kag ini tubtob August 15 no sa next week no kag sa gihapon ang curfew nagasugod alas 9 sa gabi tubtob alas 4 sini sa kaagahon no kag okay na no kung open ang tanan nga essentials apang limitado lamang no ang capacity no sang pag-operate sang tanan sini nga mga essentials no diri sa probinsya sang Iloilo. Kung sa diin ang take out ug delivery sa gihapon ang sang mga kalanaan take out no kun kag delivery sa gihapon ang ginapasugtan lang no kag bawal gihapon ang dine in kag ginapasugtan man ang paghiwat sa mga misa apang sa 30% maximum capacity lamang sa mga simbahan kag subong man no ginadumilian sa gihapon ang pagbukas sa mga barbershop, mga fitness gym, balay kalingawan kag subong man sa mga bulangan no kag madamo pa no sa mga not allowed no ang mga entertainment venues like mga karaoke bars no mga sinihan, mga recreational venues no bawal pa sigapon mga internet cafe, billiard halls, mga bowling no bawal pa ni siya kag subong man sa amusement parks no kag mga playgrounds no bawal gihapon ang mga kiddie rides, mga outdoor facilities or venues sa mga
contact sports no, mga games kam activities bawal gyapon no, except lang no sa walking kag jogging, biking no ka within the area of residence lang, o kung sa inyo sini nga sa sulod sang subdivision ninyo, o kung sa inyo sini mismo lang nga barangay no, kag bawal gyapon ng mga fitness studios, mga sanambalan naton, mga gyms, mga spas, mga swimming pools bawal gyapon, kag gambling and gaming establishment bawal man gyapon no, sa na-mention naton kanina, ang mga bulangan no kag mga tanan no, basta mga balay, mga kalingawan no, kag subong man mga indoor and tourist attraction no bawal gyapon, kag subong man ang mga barbershop no sa na-mention naton kagina, kag mga personal care services no bawal gyapon biskan mag pa home service no. So ginadilian gyapon sa sining modified enhanced community quarantine status sang probinsya sang Iloilo. Kag subong man no ginapanugyan sa aton sining mga kapulisan nga sundon gyapon ang tanan nga mga minimum health protocols para mamatamatan naton tapna no kag malikawan ining COVID-19. So mo yatong madulong naton nga balita Sir Johnny nagikan diri sa probinsya sang Iloilo, sa gyapon ni si Roel Arbayal para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report sa atong koneksyon live and direct sa probinsya sang Iloilo, Roel Arbael. Sa pamilya Londonyo, kay Leslie Londonyo, sa iya pamilya, sa banahon niya, mayong gabi. No? Dira sa kanining Prado, good evening man. Kag sa iban pa nga mga nagamonitor diri sa Iloilo Newsline. Sa pamilya Lopez nga nagamonitor man, good evening. Brigadier General Digoy Rodriguez, thank you so much sa pagmonitor. Sa mga pulis naton mayong gabi, sa kabay pa nga gapulaw-pulaw kamuda halong gid, hindi maghatag kumbiyansa. Sa mga doktor nga nagamonitor man mayong gabi, kag salamat gid no, sa tanan-tanan nga nag-upod. Dira man kay Digol Panes, Nedja Matupas, Edgardo Cederio Jr., Angel Mine Alave, Lynn Bernasongko, Maymay Rapita, kag Dina Magallanes. So, sa tanan-tanan nga nagupod, sa amon nga pagpangalaga diri sa Iloilo Newsline, thank you so much. Of nanay naman kita buwas. Kag sa liwat, hindi gid magkalipat nga mag-like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline, kag Gimaras Newsline. Kag paliog man, subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Diri lang kita kutob sa aton nga pagpangalagat. God bless us. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag Mayong gabi, Pilipinas.